transport sector nga iklahoda, suportado ang kampanya sa pagpabakuna. Isa man sa makabig frontliner, amo ang mga jeepney driver. Kada adlaw, lain-lain nga persona ang ila makaupod. Gani isa sa mga lihok sang lokal nga panguluhan amo ang paghatag sang bakuna para sa mga katapo sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association. Ginkalipay ni Iklahoda President Boyet Parcon ang paglakip sa mga jeepney driver sa mga prioridad nga mabakunahan sa Iloilo City. Dako gid ni nga pasalamat kami no sa sa atong nga syudad kay ti gintagaan nila sang kuta ang mga drivers naton kag mga drivers naton subong. Nagapasalamat man nga ang mga drivers naton tungod nga nabaksin sila kag although nga wala sila hambal nila sang kulba pero diyan ang aton sinidiri nga halong lang sila gyapon. Para sa Iklahoda, importante nga mabakunahan ang mga jeepney drivers agod maproteksyonan hindi lamang ang ila kaugalingon. Proteksyon man ini para sa ila pamilya. Nagapasalamat kita kay kita sa dalan ang atong ginadala mga pasahero, commuters naton kag ang drivers naton nga kung once na vaccinate diyan ang resistensya nila kag bisan doon matapikan sila pero may ara sila nga resistance no kay hindi sila naton nga madalman gid no kay ti fully vaccinated sila kag isa pa diyan no sa aton sinidiri nga pangayugid nga ang mga asawa nila sang ligad to gin pa-vaccinate man naton kay ti diyan ang aton mga drivers no nagauli sa balay nila ara upod sa sang asawa nila kag diyan dako gid ni nga pasalamat kami no sa sa aton nga syudad kay ti gintagaan nila sang kuta ang mga drivers naton kag mga drivers naton subong. Nagapasalamat man nga ang mga drivers naton tungod nga nabaksin sila kag although nga wala sila hambal nila sang kulba pero diyan ang aton sinidiri nga halong lang sila gyapon kay bisan na vaccinate sila may tendency gyapon nga matapikan sila sa sining COVID-19. Kapin 1,700 ka mga katapos ang Iklahoda ang target nga mabakunahan. 700 sa mga ini ang fully vaccinated na, samtang isa kagatos naman ang nakabato na sang first dose. Dugang pa ni Parcon, madamo sa ila miyembro ang luyag na nga magpabakuna, apang hindi madula nga may iban pa nga nagapang duwa-duwa pa. Sa subong, iban nga drivers naton nga pulot naman nga papabaksin no. Kay ti subong last week kita natagaan niyo sang vaccine. Ti may schedule magtaguro kada abot sa vaccine na gendry sa kay Miro Triñas. Ginapartihan na kita tig 100 ka ticket at tag 150 ara nga tag 200 ti diyan sa subong si base pa man lang nga maghatag naman ang syudad naton sa amon kay ti gusto gini mayor ang tanang driver ma-vaccinize no kay ti kita sa public servant kita ara ang drivers naton sa dalan kaya dapat kita na nato nga drivers diyan dapat kid nga i-vaccine gid kay suno kay mayor gani diyan no bisan sa province kapay kapuli kun nagadiri kan drive si Iloilo City i-vaccine kagiya sang city no kay ti bisan tuod ka kapuli di po ang pupuli mo sa inyo nga province tig isa ka semana duha ka semana sa isa ka bulan gani diri kagid tinara sa syudad sa Iloilo. Sa sinapol ni Parcon sa iya mga miyembro, ginasaysay gid sini ang importansya sang bakuna kag kuhaon ini nga oportunidad samtang libre pa nga ginahatag ang COVID-19 vaccine. Napangabay gid naton nga dapat nga ang aton nga mga drivers nga wala pa napabaksin dapat magpabaksin na sila. Kay once nga hindi sa magpabaksin gen kag ubos ni baksin ang ini nga ticket kag ang vaccination sa syudad ng Iloilo. Base may tendency nga pila kadlaw kung masakit sila kag gusto nila magpabaksin base ang baksin wala na ang baksin guro diyan ibaligya na guro no baklo na naton para i-vaccine sila. Temon gani ambal naton no nga silingko mas temprano mas maniga supply pa sa aton sang ticket para i-vaccine kamo. Dapat ang drivers naton tuno sa akong paghambal sa akong chapter president nga full vaccinated kita ng tanan naton nga drive. Ang Iklahoda ang isa sa mga dalagko nga transport group sa Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Pila sa mga pediatrician ginaduso ang pagpabakuna sa mga kabataan.
Ginmanduan na ni Mayor Jerry Treñas ang Iloilo City Population Office nga suguran ang pre-registration sa mga kabataan nga may edad 12 tubtob 17 anyos. Ini ang preparasyon sa tion may maaprubahan na nga bakuna batok COVID-19 sa sini nga mga edad, handa ang Iloilo City Government sa pagpatigayon sang vaccination. Para sa pediatrician kag President sang Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter, Dr. Teresa Martires Halyegado, pareho sang mga may edad na nagakinahanglan man sang proteksyon ang mga bata. Inibangod ang virus, wala sang ginapili nga edad. Pareho man sa mga adults or mga may edad na, ang mga kabataan, kakinahanglan man naton nga bakunahan against COVID-19. Kaya ang epekto pareho man sa adult kag sa bata. So kinahanglan naton bakunahan ang mga bata para gaan man sila enough nga protection against this virus. Humalin sang tuig 2020, may kapin 5 tutub 10% sang mga COVID-19 cases sa bilog nga kalibutan, mga kabataan. Diri sa syudad sang Iloilo, may mga bata nga nagaedad 7 tutub 12 anyos ang na-quarantine bangod ng positibo sa COVID-19. Pareho sa mga adult, sarang man makabatsyag sang mild, moderate kag severe infection ang mga bata. Laban ng mga bata, mild lang niya ang ilang mga infeksyon. Kag ini mag-present lang nga no ordinaryo nga trangkaso, gamay nga hilanat, gamay nga sipon, gamay nga ubo. Pero ang amon nga advice, once may ara nga ginabatsyag nga mga upper respiratory tract infection nga symptoms, gina-advise na namon nga hindi na pagpalagawon ang bata man or tigulang, magpa-isolate na sa balay or malatong quarantine na, mag-self-quarantine. Kag kung mag-persist, nagasigi-sige gid ang simptoma, especially ang fever, kag ang mga upper, mga naton bala nga mga respiratory symptoms, mag-inform na sa aton nga mga healthcare workers para maubrahan na sang mga paagi para mahibaluan gid, ma-confirm kung inibala ang ginabatsyag ninyo, either bata or adult, COVID-19 or just an ordinary colds or flu. Ginpahayag man ni Dr. John Andrew Camposano ang importansya sang bakuna ilabi na sa mga kabataan nga naga-eskwela. Importante nga mabakunahan ang mga kabataan naton eventually kay nadaan once mabalik na ang classes, mas less chance na maglapta ang COVID sa ila school kung bakunado na sila tanan nga mga classmates nila, kagang teachers nila, kag mga apo nila sa school. So as part of the aim nga makabalik kita sa dati nga ginaobra, mabakunahan man ang mga kabataan. Sang nakaligad nga Hunyo, ginaprubahan na sang Food and Drug Administration ang emergency use authorization sang Pfizer vaccine para sa 12 anyos. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City proper ginpakigbahin ang ilang mga best practices sagod mapahanumdum sa publiko ang importansya sa pagsunod sa mga health protocol. Ginpakigbahin ni Iloilo City Proper Association of Barangay Captain President John Eric David ang mga best practices sang distrito sa padayon nga kampanya kontra COVID-19. Pila sa mga lihok nga ila gintutukan amo ang massive information drive paagi sa pagpatigayon sang rekorida palibot sa mga barangay sa Iloilo City Proper. Sila man ang nagapang-rescue sa mga minor de edad nga nagalagaw sa lugar, ilabi na sa mga nagalapas ng curfew, kag ila strikto nga ginapatuman ang mga protocol sang syudad. Gina-observe naton ang pagpatigayo naton sang strikto pag-quarantina sa aton mga contact persons nga may close contacts. And then ang pag-isolate naton sa mga positive cases naton ginapadala naton dahil sa quarantine facilities. Ining aktibidad ang ginugyunan kag ginsuportahan sa mga barangay officials sa Iloilo City proper. Gani nangin mapos sa distrito ang pagpanumdum sa mga pumuluyo sa lugar nga strikto magsunod sa mga health protocol. Ang aton mga barangay officials headed by the punong barangays nag-rekurita kami sa bilog nga city proper area upod sa aton mga tanod, dala naton mga barangay patrol kag mga salakyan sa aton mga upod ng mga barangay officials. Galibot kami may public address kitang ginadala kag at the same time ginasulod-sulod naton ang mga kabarangayan para mag-inform naton ang pumuluyo
sa ginapatuman naton no nga health protocols. Dugang man ni David nga maluwas sa mga pahanumdom ginatingwan man sa mga opisyales nga mahatagan atensyon ang pangkinahanglanon sa mga pumuluyo sa lugar ilabi na subong at iunsang pandemya. Dako man ang pasalamat sini sa suporta ang ginahatag sang lokal nga panguluhan sa ila distrito. Hindi lang gid ni sa pag-remind, pag-inform sa atong pumuluyo, pati na no ang pagtinguhan naton nga ma-providean sa kinahanglanon ng atong pumuluyo. Isa na dang mga community kitchens ng aton alkalde agi patigayon sa kabaranggayan. Ako thumbs up dito kay Mayor upod sang tanan nga kapitanes kag barangay official sa City Proper District. Nakita namon kung paano ang pagtinguha ni Mayor masolusyonan ining mga problema nato. Padayon man ini nga nagapanawagan sa mga pumuluyo hindi lang sa distrito sang city proper kundi sa bugos man nga syudad nga magkooperar sa mga pagsulundan kag strikto nga ipatuman ang minimum health protocol. Maghugas sang kamot, magsuksok sang face mask kag face shield kag padayon nga iobserba ang physical distancing. Divine Singh para sa Level Up Patrol.